Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang ibalta ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati region-wide mga palagad naman kita sa nabilin isa ka oras 13 minutos karon nga adlaw Webes pet sa 3 bulan na kita sang Marso sa Webes naman ng edisyon sa inyo siring nga palaton tuna sirandan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato siring nga correspondent sa liwat na Manila siring nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry, aton sila kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sini mata kadulungan oras sa kagabiyon ng aton sini Patrol 2. Kaya na para galambiyong sa pinakabahin sa probinsya, sila kabahin sa Dakbanwa sa Bacolod, sa liwat nato nga pagbantay, amat-amat na mga pagdalom sa kagabihon. White na mga ginapangayo, anano pa nga mga eventualities from where the action is. Jan Diaz magaresponder. Back to back sa aton nga piloto. Aksyon. Papang Nixon Tahom. English Papang Nixon si Kwan Subong, si Aksyon Ninyo Bugina. Day off gali subong ni Papang Nixon. Ato nga pagbantay sa mga updates sa balita national, international, update sa COVID-19, ang pagbantay manaton sa nakapadayon nga giyera mundial sa tunga sang Russia kag Ukraine. Ginatutukan pang Webes edisyon Action Dale Salazar. Opda magita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Oliver Pason,
Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo siniragad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. At your service, balik kapag pangalagad. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niyo ko sa labilin 1 ka oras. 10 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang nga bulan sang Marso, ginakabe gini kag gindeklarar nga Fire Prevention Month. Halon kita sa mga sunog-sunog ha. Kalabanan nga mga sunog nga na-record. Ang halinan, short circuit, faulty electrical wiring, ang nabiling kandila, ang nagsungaw nga tangke, ang wala makakas nga ginplug nga mga appliances, ang unang kalabanan kung nga nagkasunog, ang pinanaton ka mga puluyan, establishmento, komersyal. Para likaw sa sunog, ayaw gid magkalipat. Always alert. Aton nga mga taga Bureau of Fire Protection, ang aton nga mga firefighting unit, volunteer fire brigade, alerto ya 24 oras. Speaking of fire department, mayong gabi dira sa mga taga Bureau of Fire Protection substation sa Barangay Panokoy, sa dalom sang command kag supervision sa akong amigo Senior Fire Officer 4 Benji Di Paula. Ang mga mapisan kag very active nga mga firefighting unit sang BFE substation dara sa Barangay Panokoy. Alerto ni sila yan. Kung rescue, ambulance kinanglanon, automatic ara man sila naga-responder. May gabi dira sa mga taga-substation Panokoy, Bureau of Fire Protection. Si John Patag, arara pa check attendance lang. In fact, si Boni Butcher gani nakashare na ho. Boni Butcher sa Germany, ginatamiyaw, ilang pamilyaya dira sa Banwa sang Murcia. Mana kuno dira nga pagpaurok-urok ha. Kaya kamusta nga ito nga mga tagpalamati? Alert level 1 na kita, starting March 1 until March 15. I-grab ta niyang oportunidad. At least bisan paano sa amuning alert level 1, nakaginhawa masyado kalawig ang pila ka mga negosyo. Labi na gid ang panggabi nga negosyo. Karaoke bar, ilimnan, kalanan, daw nakabawi-bawi na gidman after nga napaidalom kita sa alert level 1. Pero ang suggestion, hindi gid maghatag kumpiyansa, distansya gamay, sok-sok face mask. Sa wala pa nakapabakuna, ano pa ginhaulat nyo, magpabakuna na. Hindi nga bulan sa March ang gobyerno nagmando nga dapat i-house to house gid or office to office ang vaccination sa wala pa ya mabakunahan. Sa nakakompleto na sang bakuna, suggestion ta pa booster shots gid mo para kompleto recados. Ayos. So kabay pang magpadayon ang katawhayan, kabay pa nga hindi na gid man magsaka. So far wala na gid man nagsaka ang mga COVID cases diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Maisip ros tudlo
indikasyon nga ti kadako gid sang bulig ang vaccination drive sang aton sini nga gobyerno. Kaso kung ang ati na control ta ang pagtapik sang virus sa aton nga makauturan pagi sa pagkompleto sang ila sini nga pagbakuna plus nga iban kompleto man sa booster shots. Amo na siling sa aton nga LGU, aton local government unit nga hindi gid magsalig, ha? Kakabay pa nga pagkatapos ang 15 bulan sa Marso, 16 up to end of March, kabay pa nga mga steady pulse lang ang dalagan sa aton nga alert level 1. Ang Negros ti alert level 2 na, pero nag-amat-amat niya gamay man ang kaso sang COVID sa pila ka mga banwag syudad sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental. Ipadayon ta ina, ha? Ang ina nga mga record para nga bisan paano after 15, 16 hasta tapos bulan 31 sa Marso basi ara gyapon ang paidalom sa ginatawag nga alert level 1. Okay? Nakagiho-giho na gid man. Ang ginansya kiti ingkakas na ni Mayor Bing Lunardia ang Lake Urban plus nga ting aton curfew will start on 12 midnight until 4 o'clock in the morning. Basta maayo lang ang dalagan sang COVID cases, nubo lang. Kaya confident ko nga magapadayon ang alert level 1 until the end of March, hopefully. Kabay pa. Ha? Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:57 na. 3 minutos pa, nabili natin kita mag-aungo sa tak ng alas 10. Standby na sa mga report na gikan sa ato ng mga correspondent. Standby sa report na Action Roger Gutib. Action Nelson standby. Standby man sa report ni Action Arlo Ticar. Unahon ta report sa ato sa Patrol 2 Observation Report. Balik ka pabalagad ni Action John Diaz sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Action John Diaz, Observation Report sa Patrol. John! Was-was, John! Bayang tawag sa tangos sa dalan. Ayun, di purma. Grabe. Kapate ka na kanta? Kapate ka na sang standby na bla? Oo, amo na ginatukar kita sa Jinji, oh. Huwag ito gani kinakabate ko ginasindi. Naman sa. Mayo gali na lang ang kanta, no? Tubos yung sining gabi, kinapabati-batian ko gini, oh. Doon ka mayo sang ito karb lang, standby ang tawag sa tao sa dalan. Ay, kalay. Ginasearch ka pa gani, oh? Ha? Ulihing tubo, ginigiring original composer, yasin, no? Oo, ling tubo. Oo, mayo gila niyo ang music sang Mati lang yung mga kanta kay ka swabe. Mati. dumamo na blang ang mga trada, oh. Ay, kalay. Hindi mo mag-lastingog mo. Dito ulo nga yan, man. Oo, ay, ikaw pa yan. John Kaya Diaz nga pa. balik na duwa, hindi ka mag-agree sa kon. Mustang Bacolod, Jan? Ito mga gabi, hari kami actually sa area sang provincial capital Laguna. Oh. Kabalo ka, damo ko wala nang kabalo. Nga? Pero kung wala kabalo na mismong pinakadlaw nga zumba-zumba sa Lagon. Oo. Migo ta ni Dapoy bla? Si Dapoy? Ang Grabatistata? Arak asada? Kadapo, nagapabalhas ni siya. Ano nga brida? Jogging eh. Awabi ko TikTok. Sabi ko zumba. Gana din ko sumba man sa. Jogging. Jogging di siya, no? Sulod Kapitolagon? Sunod na niya subong kay di bukas ng provincial capital Lagun. Bukas na sa publiko. Bukas na sa publiko. Galikin ang lamo lang magsuksok face mask. Face mask lang. At Galing ka na mag-jogging ka, guro. Hindi ka kasawa, magro mag-face mask ka jogging ka? Pwede mo man nga do butang lang sa dalom sang imong sulang. Oo, sa ibo lang kuhan, sa ibo lang din dalo baba. Oo, basta gani kun mag-interact ka sa iban, balik mo lang face mask mo. Mas bayad na lang kakaso na lang face mask kag ibutang sa kamot lang sige jogging.
Pwede man asa. Pero Ay, basta kung- graduhon mo lang. Kaya kung ibuta mo na sagaan mo, ito yung turo sa balas mo, tanara, taga-tapik sa Para face magdapon mask na mo. Gani Oo. man. Pero, Pwede mo na butang sa bulsa, buli mo ah. Pero kalaban, Andrea, ang naka-face mask ginapat. Ang marami ginanon nila, do budlay gid man. Oo ah. Nga nag-exercise ka. tapos Ga-jogging ka, may face mask ka, tido ka, do sa dong ginawa mo, do ka budlay man. Ilalagas mo man. Hapo man mag-jogging, Hapo, may gini. tabon ba mo eh. Gani man. Hapo ka ni wala tabon ba mo, na may tabon ba mo. Di ba? Dugangan, pag hindi ka duga uyog-uyog, ginalawas nubla sa, Gani. practice ka gid. Bas dapoy, jogging ng lida. Oo, kadapon, na rin sa poy, kapon, binaglagaw ko de. Oo. Eh, di ba, day off ko? Oo. Tapos, ikaw, wala man. Oo. Sabi ko, minaglagaw ko, di ba, sa may lago, no? Pagabot ko sa hapon, gusto inong dapoy mo rin jogging-jogging. Kumayo, physically fit ka na. Oo Ami gid na. Lain man gali basta nakalabay ka physical exam. Ano? Lain man gid ka physical exam para sa insurance. Gusto ka ba nuto ka man? Gaman to man kita Oo, mo JM gani. hindi magpanaog. JM gani sa isa kadlaw tatlo ka basket. Ay, tuod? Sa isa kadlaw, 3 sa magbasket? Kadatlo ka basket sa magabi Hindi iya pagulpihon. Hindi iya pagulpihon kay ginalaga siya para mag-die down. Hindi niya. Kilala niya matamat lang na iya. Ya, bugid na budlay basta nakalabay nakaagi ka PE. Gani, banti pro what ibim la sa basketball dyan, hindi na advisable nga 3 kampang. Basta warm up ka lang. Siguro, ba kampang ka isa ka game, okay na na. Tapos ligabi nga, ikompletohon mo isa ka daw, 3 mo. Makapoy-kapoy na na. Ang bagay namon sige na idlaw ba? Basi baldakas na. Ay laban gid kun Antes, magulpihan ka. Antes nga iyayo mo, basi kung madalman ka pa blaw. Hindi ka bangon. Hindi ka nakabangon. Siguro na siya lang liga. Ito kita ko blang, abi ko rin perbiro, partlas ng bagya blang ginauribay na bla. Hindi Sila ko ano na, kunya, kuha na siya sa likod, ko ano na, tukod. Tukod na ka. Katawil maguro. Do pa rin katawi bala. Siguro, kaya tingala ko balik ko ano naman, ito hindi mo lang dala sa jacket siya, sinigo, ano nang iya likod nga, may tukod na yaman, ano naman. Do ano na sa dog na tape. Oo, sinigo ko na nga, mo na diyaw, niya kay kasakit likod ko na, niko tiyan mo na, di ko tuduhay basket, ba't ito, di ko tuduhay kay basket to do? Kinaguduhan niya kay basket. Sa isa ka, adla, 3 ka game? Tatlo do game labot na sa kuno kay sa country homes. Oo. Tingkang labot na sa kuno tingkang eh. Kung pabalhas lang guro dyan, may mga pamagi mo, pwede ka man ka-walking. Di Pwede ba? like na kayo nung dapoy, no, bra? Simple lang jogging di oh. Pwede ka man ka-jogging, hindi ka gajay mamersa. Nang jogging lang lang nga doon, normal lang nga jogging. Ako niya, ako magamuha mo na, usually ka zumba lang ko na kayo para mabalas-balasan. Ako nga dyan, hindi ka makusumba. Kaya ako magkakuro maka-jogging lang ko yung silingin dyan, hindi itulod lagan, bla. Pero ang advice kaya sa amigo, kuya, para mas mangin safe ka pagid, walking. Walking. Walking, libot-libot lang. Walking, action Eric. Sa sige mo na kalibot niya, sinya, imposible hindi na magbalas man. Unless nga, Balasan, sige na yan. unless nga, yung ganit, parang ganit, hindi ka ginabalas. Bago-bagoon ka. Tama na ko rin, bago-bago. Pero kung sila nga sa walking dyan, sa dugay mo libot, balas mo ha. Ilabi na kung di ka libot sila go, no? Oo. Ayaw, kaya di bisa nakaplakat. Silang kabaramalas, kami po, isa lang kami kalap, do, hindi na kami magliwat. Ara ka bang gabi? Nakakakawang nga manggapon? Ay, naglagaw lang kami di. Abi ko Kaya naglibot-libot ba ng jogging. namon, discoveryhon, tabi ko, kamusta ko may ano dre, no? Oo. Pagabot namon, ara na kidman, may nagazumba na dahil sa may stage dampi, ho. Okay. Tapos, nami, biki bukas pag yung kapihan, ang Kapitolyo, di ba nga kapihan, di na nila, ho? Oo. Bukas na di mong. Oo. Tapos, may playground din nga mga pambata sa kilid. Oo. At hindi rin ka bukas, importante, hindi ka lang na tinumpok-tumpok ka mo, pwede ka lang niya ka tinerdra, duwa lang ka mo abi, basta hindi na ka magsinang kaya di ka. Kabataan niya, pwede na kampang sa playground nila da? Pwede na yung mga kabataan, ara do. Pero meron naging manggampang kabataan? Meron, oo, kabago lang diyo, ara pagaris iba, no, mga bagagmay nga bata. Amo ni oras? Oo, bukas ni, basta dikto, ang bukas galing ko magurugabi na, Oo. para ma-make sure nila security, dikto na lang ni Dampi sa ARB. Kaya sa may NBI nga direksyon, MBI nga direksyon? sa ARB, good luck sa nga road, North Capitol, Dira na nila ginabuksan? Dala buksan diriya sa may South Capitol, sa may DBP Dampi, sarado di. Okay. Oo. So dikto lang ka mo malabay sa piyak. Intra sa Actually, exit, isa lang. Isa lang, kung Okay. gabi na. Oh. Ito ba nga gina sa Kapitolyo? Ha? Ito ba nga gina sa Kapitolyo? Oo, ito bang Kapitolyo? Ang intra sa exit?
Ay, hindi dito sa may side gina ba lang? Side sa may ARB gina entrance. Okay. Dra na yung area. Dra na siya po, Oo. no? So may gwardya man na dag, babantay. Ni gwardiya. Okay. Oo. Kung temprano, piyak ni. Okay. Bredes piyak ko, iban gani kung after bla jogging nila. Oo. Kapag kapoy, kakabay jogging, sunod ka tururo balas mo. Oo. May kakita kami gapon, tapos sa jogging, diretso dito sa may DDP nga gate. Oo. Diretso nagwa. Pagwa yaw, wala sunod bibida kaon. Was-was sa kaon. Was kaon. Ginutong mo sa jogging. Sa jogging. May baligyan nilang pares, may baligyan din fishball, may baligyan din mga butong. Oh, ti balik ang After cholesterol eh. O, balik yun eh. Abang mo, aging jogging at tugin balik. Gibalik eh, oh. Grabe no. Pagwa mo dito, mo ka balaklan. Oo. Matimtar ka kaya kay kung diri ka magwa sa DBP, may mga turusang gid eh. Pag TikTok ka naman nagwa kong gabi sa may ARB, Oo. may mga baligya pag dito sa may tabok sa Ayala nga daan, kita ka nagaraya na sila. Oo, damo na sila. After way kay gidi lagjuan, kitiyak kalanaan man. Oo. Pero okay na lang na. Kaya after pila ka bulan, Oo. nagbalik niya bukas ang lagun. Diba? Kaya dugdugay ni sila, mo. Okay. Kaya duduban mo, nagka-brain sila sa una, porque mga ka-stikto gyapon sila. Oo. At sobra nagkakuha pa sila yung mga ID, mga card to. Correct, Subong, no need na. No need na, okay. Sunod ka na lang diretso, basta may face mask ka lang. Oo. Sunod lang ka mo sa mga minimum public health protocol. Jogging kita kung gusto mo, ginigirapunggan ka, gwardya. Ay, timaygi. Kita ganun namon, diri may mga grupo-grupo, ganing gyapon, may mga kabataan, ka purupungko, di, pero basta hindi na ka magtinupok-tumpok ka na balamo, gid. Gani. Alaw ka Manila, kaya mo ning mayo nga development, okay, matama tao, kita mo, siga pang suga, o. Oo, maygid. Ako na namunuhan, kipasiga ako din nila suga. Oo. Para kita, ang gindi ko nung akong nga isura. Oo, ay, importante ka na ya. Gani, no? Oo. May respondihan ko ni Reaction Eric, subong nga gabi. Okay. Pre, may respondihan tali, pre. Oo, kaya doon ka panawag di sa ako kuning klala ko man, no? Masya muna Oo. ka. Gani, ari, may katong kami Reaction Eric, Sige, sige. isa ka, balita, no? Anyway, sa ito makakson, dugay-dugay standby. Anyway, ato na ito na pinakaduga, pagiging mga balita, mga bypass operation, nga ginpati kayon, subong nga kagabiyon. Report gikan sa Bato makakson, ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz, ang gustuling sa tuturan makakson, sa rin ka maglawahin sa Pinas, laboton ka sa mabalik sa kag-serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat Giraksyon Jan Diaz. There you have it. Live report sa patrol sitwasyon sa Bacolod. Standby ka mo kay may ginarespondiran pa ang atong sininga patrol. Isa naman ka insidente na tabo diri sa masyudad sa Bacolod. Gina-check na sa atong patrol kung makaabot na si Action Jan Diaz. Kindly indicate Action Jan. Para nga mapasulod dayon ikaw naton sa sining isa ka information nga na bato naton. Subong gid nga gabi. Ini subject for verification kag subject for confirmation. Action Radio Philippines Standard Time alas 10. 8 na. Durante ang ginanganangantang balik ka report sa patrol sa isa ka flash report dugay-dugay. I-check tayo ng report gikan sa mga Northern Negros. Mga action balita na tipo ni Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports! Yan si Action Roger Gutib sa report. Jermaine Gabipis kami. Yes, action direct may gabi kag may gabi sa mga action sa atong siniga pag tutok sa mga balita. By the way, it's a belated kid happy birthday. Salamat gid Action Roger. Ang Ginoo magpakamaayo pag ida. Bauti salamat gid. Sa Salamat gid. pila action direct sa mga balita diri sa may syudad sa Sagay may gindakop nga isa ka persona may kaso nga murder Nobel recommended. Ang ini nga kaso la City 25 kontak na sang aga. Sa kahapon gindakop ini ang sa ka persona sa bahin sang Solfor sa barangay Bugustino na bukid nga bahin. Okay. Sa nga barangay sa siyudad sang Cadiz dito inigid yung operate sa mga natapos sa kapulisan pero sa Sagay City PNP nag-operate. Gidakop si Maximiano Lumanog. Ini siya ang si alias Gaga na sa diin
55 anyos sige edad kag residente iniya sang barangay Tamblang sa siyudad ng Escalante. Pero sa report may kaso ini siya nga pagpatay Aha. nga ginisyo sang RTC Branch 73 diri sa lain sang siyudad sang Sagay Actioneric kag ginlagdaan naman ni Honorable Judge Rinal Puentevilla. Kag ang kaso ini Nobel recommended gani nga ini karon nga persona nagapabilin pa actioneric nga yara sa kustodiya sang Sagay City PNP. Now, bypass operation ginpatigayon man sang kapulisan sa siyudad sang Sagay sinigid lamang actioneric nga adlaw kag ini nga hapon mga alas 5:19 ang takna gindakop ang isa ka subject sa sining bypass operation nga ginkilala kay Joseph darigid lang kay daw hindi gid masyado kitaon ang iyang ginkilala ang suspect nga si Joseph Cabahog Aerobles alias Junjun 40 anyos sa edad. Kag ini ang residente naman sang sitio Intaplan sa barangay Himugaan Baybay, siyudad sang Sagay. Ang among nga persona ang nakuhaan sang isa ka heat-shield sang transparent plastic sachet nga may unod sa ginapatian Cebu. Ini siya mo ang bypass item. Kalaki pa sila may 4 pagid ka mga heat-shield transparent plastic sachet nga may unod man nga ginapatian Cebu. Ang na-recover man siya position control ang 5 kagatos ka pesos nga kwarta nga papel nga mong ginagamit bilang bypass money sa mga katapusan kapulisan. Jer? Karon actionary guide. All the line please, nalagin lang sa Roger, kay katon ko rin kakadali, kay may importante kitang flash report, pasudlo, no? Balikan ko lang ang report, dugay action na Roger Gutib, kasunod sa sining bypass operation, kay patigayon sa ito kapulisan. Action Roger, standby ka dira, kay any moment from now, after sang report na action dyan, sa flash report, balikan ko mo signal sa pagpadayon ni mo report parte sining bypass operation. Yari ng flash report sa patrol shooting incident. Action dyan, napis kami. Action na Eric ang patrol, live kita sa mga gabi diri mismo sa area sang Dalan Lizares, no? Sa Copinisang Barangay 40 sunod sa Bacolod sa isa ka shooting incident nga nagluntad sa gabi action Eric atubang inisang University of Negros Occidental Recoletos Okay. o ko na UNOR diri kita sa may gate 2 kung hindi ko magsala no sining eskwelahan o ko nga entrance mismo nila. Diri ni sa atubang sang isa ka poste sang kuryente. Okay. Ako na doon poste sang suga, no? Diri ni siya sa dalan nga gina-occupy pakadto didto sa may station number 6 nga ruta. Kay bilog ni nga area Lizares ini. Okay. Pinakalapit diri nga landmark amo ning iya ka 7-Eleven. May Cafe de Lana di nga kalan-an o kon kapihan. And then kung di ka magsala doon may piso, jack na di nga printing press, no? Ang area action Erika. Okay. Prelo ka na di kapyot pre. Anyway, si subong nga mga tinion, ang aton diri nga makitaan, may area di gibutang nga police line, pertinent na kalaba sa police line, and then may nakitaan kita nga isa ka lalaki nga nakasuksok sang gray nga ano ni man nang iya ni guro ka diri hindi ba sa largo, no? Kung hindi ba sa jogging pants ini siguro, Okay. nga nagaduag sang gray, and then nagasuksok ini siya sang t-shirt, no? Nga itom, nakasapatos, naka-helmet, action Erika. Okay. Pasensya sa mga tagpalamati, pero sa ulo, sining lalaki, nga nagahigda, no, sa tunga sang dalan, kumbaga 4 lanes ini siya, Okay. diri sa inner lane, action Eric, diri ni siya nagahigda, nga nagapaslanting posisyon, nga iya diri nga tuo nga kamot, amo ni iya ginapilpilan sang ulo niya, may relo siya nga nagdugaag sang itom, sa wala niyang kamot, nga nagatabon sa iyang tuo naman nga abaga, action Erika. Ang helmet niya, ang ginkakasa subong sang aton nga mga kapulisan sa emergency responder para ilama o sisa kung ano ang pilas sini, no? Pero most probably kung gibutangan na din action Eric sang police line, siguro, no? Ula to na lang yung proper nga declaration Okay. sang aton nga mga kapulisan. Ato action at may sakay ni siya actually sa isa ka motorsiklo, ang motorya nabilin, nagdiretso, nabilin di saya ang biktima nga sakay sa tunga sandalan, ang motorya
nagdiretso dito sa poste sang suga. Okay. Dito yan nagdiretso, nabuhian niya siguro bala, Aha. no? Dito nagdiretso action na kining motorsiklo, kung makitaan ko gani, nagasiga pang suga sa motor. Okay. Aw, ano no, hindi ko magbado scooter ang iyang itsura. Ano sa? Low badja, hindi man guro, do scooter ni guro pre. No, do scooter sa nga itom, nga subo nga matunion, nag-igda ang motor dito sa may kilid sang dalan. Okay. O kung dito na sa pinakakilid na, sa may poste, nagidampi action ereka. Badja? Badja nga motor. Badja Rouser. Okay, Rouser. Nga badja action ereka ang motor yung sinidri. Okay. Amo ning information aton from isa sa mga emergency responder. Ang inisyal nga report according diri sa mga kapulisan, riding in tandem ang suspect sa likod sining pagpanglutang na naman Okay. nga nagluntad sinigid lamang nga gabi. Ang problema diri naton sa palibot medyo dulom kay ining poste sang suga sa tuo way ni gasiga. Okay. Ang poste lang sa wala amo ni ang gasiga isa kabilog. Aha. Diri sa ating lugar, layo pa rin sa distansya action direct, do wala masado sang suga. Nga makita naton subong nga gabi, except lang gid no, ang sa may entrance ang marble wall nga ginatawag sang UNR, mo na may mga suga na dira. Okay. Ginalantaw ko gina-check ko kung may mga CCTV cameras nga naka-install. Kung ako ba doon, wala sang may CCTV nga na-install diri sa may palibot, even sa establishment sang 7-Eleven. Aha. Daw wala gid sang may naka-install action Eric, no? May mga guard on duty diri. I don't Okay. know kung batik ini Pero sila layo sila. ang ilang distansya sa lugar sa natumba na Layo. ang Hindi biktima. kay usually guard action Eric dito rin sa may Sulod, no? Sulod? sa may sulod mong. Why na correct. dito may nag-standby nga guard. Correct. Dito ni sila sa may parking lot dampi nag-standby ibang nga guard. Security guard na sa no? Security guard na kayo no are. Okay. Even diri guro sa may sa may oratory dampi medyo layo man ang distansya. Okay. Sang mga gwardiya, migot bla, I don't know kung narding katukayo mo magmanwa bla, ang head ng security. Okay. Kung may nabatian sila ng linupok taw na, no? Nung basin Oo, nga gani. batsaga sila sa lugar nga sa diin natumba ng lalaki nga gitiro na. Amo man tating 7-Eleven yun. Ang igo yan na dyan, tanaw mo sa ulo. Ulo ning igo ya. Okay. Although nag-helmet siya, pero ang igo ulo. Ulo ni, no? Kay dugin taya, giniguro ni. Kaya di ko na Basigin- mo natumbasa. Basta kinipingalan siya bla. Gani man, namo pag inaang ginanto. Pero ang initial report is riding in tandem, no? Ang mga suspectado sa likod sining krimen. Action Eric. Actually, ari diri si Police Major, layo isto pa. Pero Okay. most likely siguro, ay may duhol sa tondring informasyon. Oo. Kay bago lang ginagluntad ining krimen. Ang katapo karon sang Special Weapons and Tactics o SWAT ang nagkandak na sang Dragnet ilang operation. dragnet, no? Nag-dragnet na sila. Dragnet Ang operation. SWAT action Eric. Oho. Ilibot sila subong sa mga areas diri sa may sunod sang Bacolod. I-check tabi kaya ang mga guard abi medyo layo sa atong distant posisyon eh. Oo. Ara sila sa tunga-tunga gido kay ara pag ito sa sulod nga daan sang ining oskilahan o kung bulutuan action Eric. Mga guard tara sa sulod compound. Ara sila sa sulod compound. Why sa sagwa So, na? actually, bigyan naman sila ni oras. Doon na din sa sabi naglabay. Bisan jeep nga bata, libertad. Di ba kung naglabay kang gabi? Ang eskwelahan na nga gate na sa yuno, gasiga unay ang siga sa suga, no? Unay na di, way. Ginadigin na patay-patay. Action na rin. Pero kung tawon mo ang distansya sa tao nga natumbahan niya kag sa dito sa entrance gisang yuno, layo, no? Layo na. Hindi man layo sa entrance. No, siguro pa nga Kung pila. ako, guro, May mga- 100 meters. Ay, hindi na. Mga 50 meters lang guro. 50 20 meters lang ni guro krayon. Galing ka tiway na siya may nagagawa ng security sa sagwa, kundi ara sa compound, kulibot-libot lang. Oo, okay. Ang sa skulahan nga na dire, sarado ni nila gate mo. Correct. Metal nila ng gate nilang hindi kita ang sulod. Gani? So most likely, dire na nadampi action Eric, no? Mm. Ang mga tao okay. Wag kitang maghatag sa statement sa ginab lang nakakita diri sa sining nagluntad nga krimen. Subong gabi no. Try to get be ang mga guard na diyo on duty kun nung guard. Ano guard? No? Pila ka lupok gina? 5 ka lupok. Sunod-sunod lang. Tapos ang suspect din diretso dito. Nakamotor sila. Ari sino, may upod sa iba, wala siya lang sa. Siya ba siya kita ko?
Okay. Isa to nagadala to sa motor? Sa motor. Okay. Wala siyang Tapos angkas? ano ipinga lang sa ginano? Ano, gibot na kayo sulod yung pango niya ginugo, nagapok ng lupok. Eh, di ba garubing kada, no? Susunod? Ang kasulod niya ko, no? Oo. Liba ka lupok. Asod-asod na. Asod. Tapos ka nagburot ang flakyan, pakatoto. Motor. Motor. Then direksyon pa bukid, bye-bye, pa north or Bukid south. ang nga direksyon. Dito, okay. After di ka ginanong, wala upod. Why di ba ang flakyan ka na ba? Ay, linong. Timing. Guro ka tayo ito kalinong na daya perme. Kasi sa bagay, nung yakong gabi, diri sa ano nato niya, linongin man na din, no? Tapos ka gina, wala man di ba nag-garubing timing, no? Sa timing, ari man lang kami sa amon post, no? Sa may guardhouse naman. Amo nagaling nga ano gay na. Tapos dasig lang kayo. Paano nung pag batin niyo po, kamo to na ginawa lang kamo? Nakakuha ko tambak ko muna, ang motor, laga na. Isa pa motor. Isa lang kayo motor. Isa lang. Kaya naman may nagsunod. Anong do pare-pareho lang sa motor ay no? Pero inakinang suga na, wala nakasiga. sa tabok ang sabay jack na dampyo. Oo, wala na, dulong. Okay. Bagay bino kay aton ang dariya sa Yuno area, ang dariya standby gaste din itong suga sa marble wall. Oo. Tapos ang arang suga na galikinan oo. Wala na sa kasiga, dulong. Dulong. Okay. Tapos pagtapos sino nga nag-flag na saway man ng ibang slack na naman Wala nag-sabay. na. Kamo gali naka-report. Oo, Pagkita, napalapitan niyo pa na wala na. wala. Wala Wala pala pera na. Parang ko na cordon lang naman to. Nagulat na lang. Wala naman pala pera. Sila ano na magid no? Tapos pero yung posisyon gali kay ginaway na sila kasinggit, automatic na lang gid. Kaya naka-helmet na kami. Hindi naman nakakuha ko naka-helmet, kutyada lang. Ang iyan na dito ka nagahigda lang, no? Oo, tapos silingon gali nung pagtumbay diretso na way nagid nakasinggit, nakapabulik. Ay na, kasi gali nag-apak naman. Kaskog. Kaya nga pag ano nagili sa iya. Pero wala gid ka mo nung kanina, kay gid wala magid ito kamo sa likod. Nadugin ano sabi kinipingan sa ano. Pero ang motor sa nakita nyo din dampi nung ang nagpalagyo. Dito pa kadto na mo no, kadagan niya, pagtangwa ko naglaga ng motor. Aga lakat. Duwa sila. Duwa kang kasanay. Diyan kasanay. Kutsi yung riding yung tandem kid. No? Ang ano action na Eric. Ang guard. Yung tiyugid along nung isa sa mga gwardiya, action Eric siyang So, nabatian niya lang na 5 kalupok plus may nakitaan siya nga motor nga nag-exit may gangkas. Oo, mula na nakita niya action Eric. Going pabukid. Going pa bukid. Paano Okay. ni siya nga direksyon Pa back up 6 nga ruta. Nga rota, okay. Okay, amo din sa alagyan kay Bata Libertad bala. Oo. Na dari gina sa lusot action Eric. Ang posisyon sa bangkay na, sa nang tao na, napatay na, nagahigda sa katulog, no? Oo, do kita abad lang yung ulo, do nagaduko. Oo, godok. Hindi nang iyakamot diri sa tuo. Nagahumlad. Do ginaunlan yung yakamot. Oo, amo Kita na, do kasang- gina amo to bako kay ina, Kita ka sang tao nga hubog nga magtulog, amo na sa? ginapitalan niya yakamot. Oo, kamot siya. Bagay mo yung Serbia ulunan. Wala, gina serbiya ulunan. Oo. Kaya mo na ang makita natin nga sitwasyon, so mga mataniwan, ang helmet actually yung kakas. Kaya hindi ba identified, gida. Ang iya nga body physique para malaragway na to. Okay. Do magpagabukuron nga lalaki, nga may pagka-moreno, Lantaw ko do ka maskulado, gano'n mo. maskulado siya, oo. Pero iklaroon ko lang, wala sila ka-t-shirt, nakasando siya nga itom. Sando itom. Santo ito nga may mga printable ang iya nga t-shirt sa tubang. Ang iya sila rin nga jogging pants, the color gray, Okay. nga may itom nga ribitis, kilid, riho, nakasapatos pagkikinis siya, no? Ang ano sila rin, ang iya motor, why man siya plate number, gali, oh? Okay. Why plate number, iya nga motor, kitaan rin sa akong nga posisyon, ara na sa may kilid. Mula nang gina-check nato ng una-unahon, ginaton lang identify, no? Ang iyagin nga identity, action Eric, amo tong yung nato tanay baloon Okay. para mabasi man pabalo, man lang iya sa rin nga mga himata, Yung no? pamilya. Iya nga pamilya, action Eric, siling nagluntad nga shooting incident sa mga gabi. Anyway, may mga emergency responder na ang ambulance, no,
City Disaster Reduction Management Office kung CDRRMO, nakaabot naman diri sa area. Ang may naman gina-check sila nga, ginapulsuhan guro nila for proper protocol ni, no? Ginasunod diri. Waay pa nakitaan sa visible sa dalan nga may nagalaptad ang mga basiyo na, no? Actually, kagina, no, may mga bala diri. Subong nga matino, hindi ko naman hinag, hindi ko Basiyo? naman makitaan. May nakitaan ko di kay inay, no, nga mga basiyo. Waay pa sila kataging da. Way pa ni ka, diri ka, kuha sang laragway. Waay pa ibing suko no? O wala pa man. Oo. Kaya kay, Captain Stupan, di pa available da? Si Captain Stupan, sa gamay lang, hindi pa sa available da. Layo sa simo. may pulse pa? May pulso? May pulso, sir? May pulso pa? Pwede pa ni ganawon? May pulso pa? So, ginkuha nila stretcher. Masunod ng ambulance sang DRMO. Okay. O, sige lang Nautod ang police line, pero okay na kay punta di kay ngagaw, no? May pulso, action direkta. Gina-pump nila, yung ngagaw nila subong pump, no? Ang ining lalaki. Kita ko ginatingwaan nila subong. Kay siguro pag-check lang nila sa pulso na kuhaan gid, no? So, lang taon tani kay na, kay kun dugay na Kailan na kami minuto, so nakaligad lang. Oo, Oo, amo na nga nila action direkta. So, subong naman ito niyon, ginapapahiga, ditaran ng mga salakyan to make sure nga gilayon magkalabay, kaya ginapump nila, gina-CPR nila, action Erika. Wait lang, wait lang. Kasi ko lang yan. Okay na. Okay na, please. Doon lang, please, yun. Gina-CPR nila, action Erika, yung biktima, okay. nga lalaki, tambukon, din man siya, no? Buko. Lalaki. Ginatingwan, may mga responders nga nagabot, tapos sa mga pagabot ka ambulance diriho. Tingnan nila CPR. Kaya dumikibutang sila sa pulso, bala, no? Para mabalaan guro ang heartbeat sa nidri. Kaya kung nato natin kayo, nakibutang na nila police line, tapos pila na minutos no? Nagpagiyo ko ng biktima na? Oo, kaya naman sa gagiyo. Pero siguro may ara sila guro bala nakita something na mahimo luxury, may ara pa signs of revival. So, manisubong ginatinguan nila. Ara na, try nila luxury. Sakbutang na nila sa may stretcher. Pero ito ginapump nila, Ginapump nila, nga ginapump, no? Oo. Pixtelan lang, asang lalagway kung diri sa area. No? Sige nila pump, wala nila ginagkatan pump action kining biktima. Siguro natin ginalagas, siguro siyang ginawa na ka biktima na. Oo. Kaya tingin, igwe ko daw na besdan, ulo Tinatingwaan gini nila, no? Nga ma-revive. Nga ma-revive. Kita ko sulod sang patro sang ambulance. May isa lalaki diri nga amuni ang wala untat nga naga-CPR action Erika. To make sure lang nga ma-revive kaya mo ba ginapayo naton nga ma-revive kag mga salvar gate ining biktima sang pagpanutang subong gabi action Erika. So bago ginamang amat-amat na nga nagahalin diri sa area the crime scene ining ambulance ng City Disaster Reduction Management Office sa kadto sa isa ka hospital diri sa may syudad sang Bacolod. Si Captain Stupa? Gani man, no? Itistingan lang sa naton, action Eric, no? Try lang gamay, Bi. Kay... May identity na or description naman lang sang biktima para nga ang pamilya nagapamati basi santo-santo basta wala pa nakapauli ka pamilya nila muni oras. Alang-alang kung action Eric. Sige lang, okay lang. Isol. So, pre, malisues ka, dra? May isol ka. Ari na dili si Ferris Paglaser ng gabi. Ang mga manifesto pa, ari na diri action Eric. May go ka diri si Sir Buwan, ari si Sir Nagrit, no? Serendran, ari diri sa area. Sino? Ang Serendran. Okay. So ano tabo sila diri, tanan nga ambulance, emergency responders, ang DRRMO, hingagaw to anay, no? Basi mabuligan bala nila. So nila kay kabalo pa kinanglanon tong sorek ang revive gid bala. Amo tong naga-CPR gid, buligan nila para makasarangan nila tanan. Kinanglanon ng amubag, umubag? Oo. Ambubag? Kay ila to manual lang to kay na kay iningagaw na nila bala. Oo. Pagkakita nila nga dumera signs of light, may signal siguro so direct giningagaw na dala kag butang sa stretcher. Parang alert man sila, no? Ang motorya na pala sa crime scene. Action direct. Motorya?
ang motor gyari pa diri ang iyang helmet ari pa man diri Aha. nabutang gyapon sa tunga sining dalanon kag may mga nakita mga pila ka bala gusto ano may mga bala to no ha Mhm. anom ka bala Roberti anom ka bala initial Basiyo, no guro, basiyo. basiyo ni Oo. anom ka basiyo Basiyo. initial nga report no nga nabato naton may ari diri nagabot sa area Mhm. lalaki ni I don't know kung pamilya yato Mhm. kay namangkot sa no kung sino gani i-check ka lang Basi kilala ya. basic lalaya ganun kito nag batsi na sa action direct sa mga gabi Mhm. atong lalaki ito no anyway dugi-dugay we'll keep you updated sining sitwasyon diri sa area subong nga gabi ari pa man diri no ang aton mga kapulisan Okay. ma-conduct di hulat-hulat naton kung ano ni may soko nga hulaton Mhm. or kay most cases kung kay isa kung wala naman na ano sa area action reka Mhm. wala ding victim mga kung sinong involved abe do usually protocol nila do sila na lang nag-conduct sa investigation sa bahin sa kapulisan Mhm. pero kay ti ihulaton tano ang ila diri nga final verdict I think ang investigador si Sir Batis Laong guro Mhm. no sa guro sumong invest ang backup 6 na nagka-conduct sumong sa investigation sa nagapamangkot na sa itong mga late tuners sa mga viewers natin sa Facebook Live Mhm. sa liwat mga kaksyon ari kami diri sa Atubang sang University of Negros Occidental Recoleto sa Cununo R diri sa May Libertad Public Market specific address natin diri Dalan Lizares sa Kopili Barangay 40 syudad sa Bacolod magsiling kita tubangan sa ilang entrance so wala na dilabot ng skilahan kay gwa na ni aksyon ka vicinity on compound ang problema lang kay tiiling dalanon medyo dulom-dulom gid man ni kaya lang dito sa may isa ka entrance pagkadto diri aksyon sa mga kalanaan along area sa Lizares way suga sa may right side may suga diri sa left side isa ka bilog pero magana kay nasa itong mga interview sang nagbuntad ang krimen way di ko na nagasiga Okay. may ari man diri iyan ka 7-Eleven pero wala man masado diri aksyon sang siguro tao kay na pero most likely guro kita nila kitara lang daan sa may sulod no sining ang ilan ng daan nga establishment is ano siya tinaw kristal o isang sabon nga iban Mhm. so kitaon gid pati didto sa may sulod action erect no Okay. ari dito may iban doon di nga mga witnesses check tabi basi may nakakita diri bala or naka-identify Mhm. pati kini mga naga-establish dako balayo na to vlog man ang ilang ano subong gabi ginawa sila no Okay. kaya tibangkod nga bilog kadala noon diri sarado ang tanang nga mga salakyan gina-divert nila ang Bata Libertad dito malabay anay sa may Dumerste Margarita na da no sa may Margarita sila malusot Aha. amo na da sa may iyabla ka ano sa una Siston nga opisina Mhm. may eskwelahan dito ko malusot sa daan nga PNB nga do ay mat na daw mat na subong and then na sila ginapa-divert na temporarily ining sa sining nga lugar action Eric no yes manong tuman do may ari di kay na nga naka ano nakita no just sabi so nari ay wahay na di sa naglakat sa no Katsa. karon action Eric i-update naton aton nga mga ka-aksyon no Mhm. regarding sining isa ka shooting incident nga nagluntad sa mga gabi hindi ko ba ma-reach out diri sa Sir Stop pakilayo sa sakon nga posisyon tindugan diri bisan inis sa lang ni pero sige lang nga ito karon update addition sining nagluntad nga shooting incident Amala so far action pinaka-uling update sitwasyon sa shooting incident nga sa bukid mga gabi diri sa area sang Dalan Lizares Barangay 40 Surad sang Bacolod flash report gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kanagasiling sa tuturan nga mga aksyon sa mga bahin sa Pinas laboton ka sa mobalita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino wala sa beto na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo Salamat kay Action Jan Diaz sa more development will follow dugay sa balik ka report Action Jan. So tingin sila sa patubangan sa UNR Dalan Lizares sa Barangay 40. Dindala na ang biktima nga may ara pa pulso nga rakitan. Ang pila ka mga rescue group ato nga nagresponder dira kag ginhingagaw nga madala sa pinakamalapit nga hospital.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Salamat kina Sir John Diaz sa dugay-dugay bantayan ang dugang development kag pinaka-latest nga medical update sang sining biktima sino ni siya kayang reporting kasakay ni sa iyang single nga motor labayanan sa nga riding in tandem gintiro tumbado na lapit kin sa may araw mga guro mga pila mga 50 meters na guro distansya sa gate kay da tinaga helmet pero siya gimbuksan ng helmet siya maigo sa ulo ang motor niya nagbulag sa lawas siya. May anom ka pirato basiyo sang armas lutang ang na-recover ang kapulisan naton asto sa identity hindi pa mahatag. Pulis lang ang nanganunta kasi Police Major Estupa ang hepe sa station number 6 ara naman dira sa area no. Ara na si Aksyon Roger Gotib noy. So muna nga ati hindi pa nato ginakuha ang kompletong ngalan sang biktima. Kung may arak man sa identity, bangon nga ginadala pa inihingagaw sa pinakamalapit ng ospital matapos nga nakitaan nga may arak pa nga sign nga may ginhawa pa ang ini nga biktima sang paglutang karon gid lamang gabi sa area sang station number 6. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Durante ka ginangananganta ang balik ka report ni Aksyon John Diaz More Development Party City Shooting Incident nga nagluntad karon gilamang gabi sa area sa station number 6. May gabi dira sa kay Tatay Teddy, Mary Grace Crisostomo, Alio Pel kag Baby Rain. Alin na kay Rona Rihida Traba ang pagpanamya, no? Balikan na utod nga report ng Aksyon Roger Gutib sa sining bypass operation. Aksyon Roger, please come back. Sa pagkinawa mga balit nilunod tayo ang bypass operation nga kaya sa Dereka. Tama sa pisan tinigid lamang hapon ba? Oo. Ang pagpatigayon sila sa bypass operation sa sa may plan barangay Bukan Baybay. Nga dali lang daw ga Dula-dula. Oh, adjust na nagigami sa emotion nga signal. May gabi nila kay Mr. Mrs. Pablito Benedicto sa Barangay Mina, si Palay City, ka monitor man sa ato na. Aksyon Roger? Yes, Aksyon Eric Roge na pangunahan mismo ni Police New Zealand Colonel Junel Guadalupe, ang hepe sang Sagay City PNP sa ginakop si Joseph Camahog, Aeroblas, 31 anyos, 40 anyos sa edad. Alias Junjun, isa ini ka street level individual na sunod pa sa report presidente man sining security plan sa Barangay Bukan Baybay. Na-recover to ang isa ka sachet nga bypass item kaga subong apat pagi ka sachet sa ginapatihan sa Cebu kag ginisa ang nagabilisang 1,600 pesos sa bali 0.24 grams ang kabugaton as estimated sa kapulisan. Buwas ipasaka ang kaso pagkatapos makuha sinere ka result ng crime lab. Okay. Batok sa sining persona. So far daw mo ni accident ang pila ka mga report sa may kasyudad sa Cadiz yan daw atong natabo nga aksidente man sa kabigay resulta sa pagkapatay gitsang sa isa ka 18 anyos ka nagawaniho sa isa ka rosi nga single motorcycle na dasok kini sa isa ka tracking sa uli sa may sinda kanibungan sa National Highway, Barangay Luna. So, buligan na lang sinerek kay ginagistra na itong driver kagang tagyan sa lakyan kay kumungan ang pamilya, buligan na lang ini kay nasabuto, nagbutang na ito tani sang warning, nabutang, igol na nagbutang ang driver sa warning device kay gusto niya nga
pagwaon na mga tubo daw kala nagdag si babaw siya truck tapos sa babaw ang driver at kundi pagkatapos ng insidente Oo. nga naglagapak lang sa may likod na portion sa sasakyan niya kaya mo gali ang partikanasig nga single ng motorsiklo nga nagdasok kag patay ang biktima nga nakasakay sa sining motorsiklo nga mo si Aljon Brasa y Villanueva. So, residente sa Villaluisa, Barangay Luna, sa report daw nagapinulumba kung na sunerek ka. Sa mga motor, mo na nga porte kanasig, galing ka tis pagkatapos nga nasilinte sa mga equipment, pinulumba, when nagdayon dito, kabasikon, madalasa pa. So, amo na ang ato madulong ang mga balita, direkta diri sa may syudad ng Cadiz, ato mga kaaksyon, sa diin man kamo sa pinasabuton ka sa amo balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Rodrigo TV report sa Macolon Aksyon. Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ka na sa Rodrigo TV Report live gikan sa Northern Negros. Nagabidira sa kay Bing Manoho and family. Tayman taman si Joel sa Lucasan, si Liza Lapore, kag si John Patag. Amo man si Toto Eugene Gabuat Sr. Monitor man sa atong sining pangalagad. Kay Josel May Paulo Martin Talaban Jaime. Manindara nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Alin sa report na si Roger. Action na sa Patenyo, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Line number 3, Action na sa may gabi, please kamin. Yes, aksyon Eric, mayang gabi man kag sa atong sining nga mga kaaksyon, mayang gabi sa inyo tanan kag especially kay aksyon Eric nga belated happy birthday gid. Salamat gid Action Nerisote way kita da. Ang mo gani man, do kalumpaton gani ko kay do may ara da. Why na? Away na. Why na? Wala na gate kay ano pagigre no kay aksyon Axel din. Bin, Oo. kapon. Ti boss kay Action Dale naman. Agbo grabe. Oo. Grabe damo birthday din. na Kaya yun daw. pagkatapos kay Action Dale sa 4 sa Biyernes, boss, pagka 5 yan naman ni Action Fred. Agara, wala nyo lang na isa ha para kakadto ta da. Ati kung nasmay ka isa-isa ka para yaman kakaon galing ito ka mga dikadto. Diyos manara ko na. Ati, time na lang nga wala gid. Time na pagbalik mo, why na? Amo ginambal na duman ni maho na lang tos ni. Ate sige lang, pa kung naday ka dito, mahuya man ta nga magbalibad si mo, ti pakanoon ta eh. Ate, matik na ya. Matik na. Oo, matik na. Nabalita aksyon na, Eric, ate medyo malingnong. Matawahay nga aton sa ni area, Derek, kag ti kay na, first time ni, suno pa sa aton, migo man si Police Staff Master Sergeant Lim, first time ni sir. Tabo di sa PNP nga wala na ko priso. Very good. Kay siya ang assign sa this office, this officer, kay nagina-remit na o ko nagi-commit na ang 12 ka mga priso lin sa may custodial facilities ang Calatrava dira sa may Bureau of Jail Management and Penology sa may siyudad sang San Carlos. So subong ti medyo blanco, wala sang piniriso ang aton sini nga makatapos ang kapulisan diri sa may Banwa sang Calatrava matapos nga ang 12 ka mga priso ato na sa may siyudad sang San Carlos. Sa iban nga impormasyon na Action Eric ti kay naging kalipay sa mga manunodlo sang DepEd Tubuso kag Calatrava District 1 and District 2 matapos nga ni sila anangin na recipient sang First Congressional District ni Congressman Gerardo Balmayor Jr. Ni sila nakabaton sang isa ka unit sang laptop ang pila ka mga ginapili nga mga eskwelahan sa Tubuso kag subong man diri sa may Banwa sang Calatrava nga ginhatagan kay na gin turnover sa ila ang nasambit nga mga computer bilang kabahin sa bayanihan law o kon distance learning computerization program sang kongresista diri sa may nauna nga distrito sang Negros
Occidental. So first batch pa lang to action Eric kuno ang nasambit nga pagpanghatag sa mga laptop sa mga manunudlo nga magamit nila para sa ila sini nga distance learning labi na gid sa mga nagapatigayon sang klase online na action Eric. So muna kay na ang pila ka mga impormasyon kag balita nga aton sinatipon medyo matawhay wala gid man sa kun ano gid yung madalag ko nga mga panghitabo diri sa banwa sa nga Calatrava sining nagadalom nga kagabihon. Impormasyon kag iban pa gikan diri sa banwa sa Calatrava kaaksyon nyo Nelson pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bayan sa Pinas. Labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon sa pati nyo live report gikan dira sa First District. Nagabidira kay Nonoy Manggubat sa Rubilo Taxi sa kay Maninoy Maay kay Maninay Chari sa Libasyon dira sa La Carlota City. Sa kay Maninay Senchamorf. Oy, kamusta si Maninay Senchamorf? May kakaloy bibidor dira sa Rosario Heights Division. Sa barangay Takuling kay Roy Rihidada may gabi ha. Kay Nina Litoy. Kay Madam Josie Cañete Pateño. Ara pa si Madam Kapulaw-Pulaw pa. Pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Kay Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Siya ang na-assign dira sa Iloilo City Police Office. Chief sang Police Strategic Management Unit. Wow. Nagabi dira kay Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Chief sang Police Strategy Management Unit sang Iloilo City Police Office. Si Police Lieutenant Colonel Ed Corpus, Deputy City Director for Administration man sang Iloilo City Police Office. Bao, magupda na gidang duwa ka mga hangkilan nga mga opisyal ba. Sige sir, good luck kag halong lang kamo dira sa inyo nga patigayon serbisyo dira sa mga taga Iloilo. Sa ilo to sa report na aksyon na Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon Arlo sa report na please kami. Mayong gabi, Action Eric, and ang report nga aton madulong subong nga gabi sa palatuntunan Action Night Patrol Program report ininagikan sa Dakbanwa sang Silay. Suno sa Info Action Eric nga mga takna alas 12:30 sang kagahon subong adlaw, ang mga elemento sang Silay City PNP ang nagpatigayon ini sang ila monitoring sa ginaligar nga illegal drug trade kag repacking nga nagakatabo dira sa Maybilya, Hergon, Barangay Rizal, Siyudad sang Silay. Ang nasambit nga pagmonitor sa mga kapulisan Action Eric nangin positibo ini kag may gin-report nga nagabaligya kag nagapang-repack sang droga nga kung sa diin ini sila ginkilala nga amo si Rinaldo Motos alias Pugak, may legal sa edad kag nakatigayon ini nga nagkapalagyo sa mga kapulisan pinaagi sa paglukso sa bintana sang ila sini nga puluyan sang ini sila ang buot na kuntani nga pagadakpon sang mga kapulisan diin ang nasambit nga suspect. Action Eric ang madasig ini nga nakapalagyo sa mga kapulisan sa siyudad sang Silay. Samtang dakop naman Action Eric ang isa ka persona nga ginkilala siya nga si Renely Serrano Igual nga pumuluyo man sa nasambit nga lugar kag gin-report nga ang ining duha ga mga sospechado lonsay mga street level individuals. Na-recover sa mga kapulisan sa posisyon kag control sa nasambit nga mga suspect amo ang 4 ka medium sachet sang suspected shabu, 3 ka mga small size sachet sang suspected shabu, 1 ka improvised toter kag iban pa nga mga drug paraphernalias.
Ang nasambit nga mga recoveries action Eric ang nagabug-at ini sang 5 ka gramo kag may ara standard drug price ini nga 34,000 pesos samtang violasyon sang section 11 and 12 nga amo ang in flagrante delicto sang Republic Act 9165 nga amo ang Dangerous Drug Act of 2002 ang posible pag-atubangon sa sining mga sospechado. Ang suspect nga si Renili Sirano ang na-detain karon sa may custodial facilities ng Silay City PNP samtang padayo naman nga ginapangita sa mga kapulisan sa syudad sang Silay ang suspect nga nakapalagyo nga si Rinaldo Motos nga kung sa diin nakapalagyo ini tob-tob sa sining nga mga tinion o kung nagapanago ini sa mga kapulisan tob-tob sa sining mga tinion. Ang mga nasambit nga na-recover sa mga kapulisan again forward ini sa Provincial Crime Laboratory para sa eksaminasyon. Report nagikan sa syudad sang Silay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon Arlotica sa imo sa nga report live. Gikan dira sa 3rd District. Magabalik ang Yeseriga patutunan pagbalik naton. Duga ka follow-up report sa patrol. Sinisuting isa ka nagluntad karon gila magabi dira sa Barangay 40. Sa tubangan lang sa University of Negros Occidental, Recoletos. Pagbalik sa Action Night Patrol pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop,
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Apisyon na tayo! Apisyon na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod.
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, Balik diri sa Balagat may gabi dira sa kay Kuya Raul Manding, kay Toto Roy Rihida ga monitor sa ato sa nga pagpangalagad. Balikan ato sa patrol sa follow report action dyan, follow up shooting incident. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa action dyan diya sa balik ka report dyan, please come back. Tugtog sini nga material aksiyonary kula pa makapagawa sa investigasyon ang kapulisan sa station number 6 may angot sini sa ka-shooting incident nga nagluntad sini nga gabi diri sa tubang sang UNORs may barangay 40 syudad sang Bacolod. Actually ongoing pa diri man ang pagkandak sa mas mailid nga investigasyon kag labeling documentation sa scene of the crime operative kung soko subong nga gabi nabililan diri sa area ining helmet no kag ang dugo no nga gikan sa lawas sa ning biktima kag ang motorsiklo nga ginasakyan sini gin-check na to wala gid man sa plate number ang motorsiklo action na Eric and then wala pa sila sa identity kay bisan kuno kay na ID duway sila makuha sa lawas sa ning ginluthang subong nga gabi pero makilalaan sang kapulisan o kung na-identify nila ang ining biktima pero gina-confirm pa nila ang matuod sining ngalan aksiyonere. So magsiling ka-identified ka pulis, but silingon na mahimo, may pangalan naman ini sa kapulisan, pero gina-check lang nila kung matuod yun man bala aksiyonere ang ila din na ibanuan o kung ila pa kakilala sining ginluthang subong ang nagabi. Ari di subong o sa area sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, wala pa dagaling kagwa ang pulis kag ang mga emergency responder naka-on standby gyapon diri gawlat sa pinaka-latest nga medical bulletin sining ginluthang subong nga gabi sang riding in tandem. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa tutarang nga maka-aksyon sa ring mga bahin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat gid Patrol 2 ang follow-up sila kagay kompleto kay dititis ang biktima base karon sa kagahon sa first program News and Public Affairs program sa Action Radio sa programa ni Action Fred base makulo kompleto na ni Action Eden Aboso sa follow-up karon sa kagahon no ang matutuod nga identity sang biktima kag latest medical bulletin. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimano ng Action Night Patrol Program. Kita magatakop, balik ini buwas sa pagpangalagad sa Biyernes, ng edisyon. Ato sa lima patrol unit reporters in action nga napalagad yung kami sa Action Arlo Ticar, Nelson Pateño, Roger Gutib, Action Jan Diaz, back to back sa ito kapiloto, Action Nino Bugina. News Center, Action Del Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup, Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sunat sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Bilacanas ang Batang Suay. Sa alas sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong,
Ang iwalagat ang Kurman Action at Petro Program ka naman sa Action Eric Magbanong sa ring adios amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat atis magtulog magpangamuyo. Siya papangamuyo dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Mga ka-aksyon sa mga bayan sa Pinas, labuton ka sa mabalita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night.